Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, shelf life extension period gin-issue sang FDA sa mga expired COVID-19 vaccines. Resulta sang renovation sa tatlo ka merkado sa Bacolod makita na sa Hulyo o kun Agosto. Sa balita nasyonal, Duterte wala pa sang kandidato sa pagka-presidente. DOJ nagpasiguro nga hindi mapektuhan ang mabakod ng ebidensya bato kay Senadora de Lima. Sa balita international, Pope Francis naghinyo nga makasugilanon si Russian President Vladimir Putin. Balita sa sports, Miami Heat nakuha ang pagdaog sa Game 1 sa pag-umpisa sang NBA semifinals batok sa Philadelphia Sixers. Balita entertainment, Miss International 2022 pageant paghiwaton sa Japan sa Disyembre 2022. Samtang sa balita espesyal, aton pa dayon istoryahan ang interpretasyon sa Madam Go sa nagkalain-lain nga bagay. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Mayo 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang siner. Mayang aga na mga ka-aksyon. Welcome na kita diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning dira sa liwat sa aton nga naga-monitor sa Facebook, no? Ginatamyaw tada si Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kag subong aton nga mga ka-aksyon dira sa may Libertad Public Market, no? Sa may Burgos Public Market, sa Central Market, sa Barangay Sumag Public Market, sa may Estefania, no? Sa may Granada. Good morning dira sa inyo. Sa mga taga-punta Taytay, mayang aga. Kag dira man sa may Barangay Banago, no? Diri man sa tanang ka barangayan diri sa siyudad sa Bacolod, aton gid kamo nga ginatamyaw, no? Nagtanan yung marketers. Markets and Markets and marketers. Marketers. Ay na, Sorry. Do ka slow out. Slow motion. Slow motion. For today's video. Yes, Jan Alvarez Humayaw, good morning man dira sa imo, no? Kag may ginapatamyaw di kay na si sino gani ay si Teresa Blalinaha Kayaw birthday. Ay birthday gili sa bata ni Grace Linaha. Ining si Ralph Dominic Linaha Soria. Si Grace Linaha ni si Grace ang yang bana Soria. So birthday ni Ralph Dominic Linaha Soria. Happy birthday! Halin kay tita mo Teresa Linaha Hayaw. Yes. Gina-post niya ang Aksyon Balita Morning Edition sa amon nga GC sa batch 81 mo, no? Very good. Bati ka na. Kag si Jan Alvarez Humayaw, morning man dira sa imo. Kag Hey, na sa internet ni How. gani man. Ano man ni man. Kuan gani do drill. Ay, do may ginawa. Base Post hindi man to ya kuan no ang na kuryente, hindi man ya lay man to ya nga network. Lain man to ya. Lay man to nga telco gali ya, no? Si Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning man. Oo, salamat kuno siling ni Miss Jinky for always greeting me busy. Refill sang medicine but please say my condolences to family Magapan sa Barangay Pandanon. Sa taliwan ni Tiay Beatriz Magapan, lola ni Novi Magapan. Ay, condolence gid sa imo Novi, no? Kag sa pamilya Magapan dira sa DSB sa Barangay Pandanon. Salamat na Miss Jinky sa 50 stars in padala. Sunod-sunod ni for 25 weeks. Thank you very much, no? Si Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning man sa imo, madam. Kay classmate kag kumare to be. Virgil Legaspi Coloso. Kabay pa nga madayon gid ang pagpahamtang sa malinong nga pangabuhi. Malinong man ay. Ni Kashmir, no? Oo, sige. Kag dira sa kay Stella Marie Celis, maayong aga man sa imo dira sa Bago City. Good morning sa imo, Stel. Yak morning.
No, kay Warlito Nesya. Yes, dira sa may barangay Pahanukoy. Good morning, no? Oy sa akon nga mga kabarangay dira sa barangay Pahanukoy, sa taga Villa Lourdes. Good morning sa taga Bantod, sa taga Acacia, of course. Good Sa Piak naman sa taga Aning, sa taga Florenceville. May aga gid sa inyo, no? Sa mga taga RC1, RC2 memorize ko na iyang amon nga mga kwanda purok sa barangay Pahanukoy. Kag Action Boy, thank you so much gali kay Leo Talaban sa ginatag. Yes, ano ni? Turmeric. Salamat. Dayon na, dayon na. Nabasa ko din kay Virgil Blicas Fibla Coloso. Nya dayon alert lang ta. Muna. Kain mo ta mga kain mo ta mga 3 months before para makapreparar ta. 3 months daw akong classroom niya. Araw-araw. Daw ako yung classroom nga mga hayo ko 3 months. Sa imo ba yun? Oo, gani. Kay base bla kung may mga motif da kag may mga theme balaw, no? Base para to bla kay action an bla. May mga theme sa nga mafia, to ya bala. Ti kundi nga makapreparar man ta, no? Correct. Sige. Hindi way ka man ginahapo, way ka man gambal mo. Sino? Ikaw. Do wala gid man Do kuan ka, way ka man galutaw. Wala man. Ano kaya lugdang. Ang feeling mo daw okay man lang? Okay man lang. How is your health? Okay man lang? Fine man lang How is so your far so good. How do you feel today? Feeling okay. Feeling okay. Sa kay Jonathan Bia, good morning dara sa imo. Kay sino ganing kumarin nyo? Mary Joy? Mary Joy, good morning. Puentebella Bia, no? Ate, sige, inform ta ka early, ikaw pa. Sige, Para okay. ka preparar si Maninoy, balo ka, may ara ka pa na nga mga mga laundry bla ng ano kanila ng dry cleaning, mga dry cleaning pa na iya. Wala ka naman gano'n ba inasok-sok mo ng lago po nagay na chika ka pa. Dry cleaning ka pa nalalaman. Ana Sinoro, mayong aga mandara sa imo. Oo, sa may siyudad sang La Carlota. Oy, sa mga kapihan tada. Kapihan di kay kapihan. Kapihan ni Lani, kapihan ni ginakapihan ni Winston Goles. Kapihan sa Aksyon. Kapihan. Kapihan sa Aksyon, pwede lang na. Yes, kay mawasadas sa sining Domingo mabalik na kita sa kapihan sa Aksyon. Kapihan sa Aksyon, pero dito ka lang gyapon. Dito lang ko gyapon niya sa may Northwest Inn, no? Perfect. Kagawad Ems Aboso, good morning. Good morning, concentrate lang tanay sa local. Ay, pila na lang ka days si Mami Ems man? 3 days to go? 3 days? 3 days na lang. By the way, happy birthday kay Radi Reyes Garaygay. Subong. Yes, Happy birthday, Radi. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nag-issue sang shelf life extension period ang Food and Drugs Administration sa mga COVID-19 vaccines sa Negros Occidental nga naglampas na sa expiration date. Inagibahag ni Dr. Claudelia Josefa Pabilio, in charge sa Provincial Health Office Cold Storage Facility, sa interview sa Action Radio Bacolod. Suno kay Pabilio, 3 to 6 kabulan ang extension period nga ginhatag sa sining nga mga bakuna kag sumong padayon ginausar sa vaccination program.
Sa nagligad nga Abril 2, ginpahag ni Pabilyo nga may 221,049 ka doses na nagkalain nga sa isang COVID-19 vaccines ang mag-expire sa Abril 30. Apang yaging klaro nga ang 36,720 ka doses ang Pfizer Orange Cap ang nausar na para sa second dose sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos antes ang Abril 30. Nagapati si Pabilyo nga ang hindi pagbabakuna sa ikaduha nga dose ng pila ka mga persona ang isa sa mga rason sa pagdamo sang underutilized coronavirus vaccines. Tawag sa expiring vaccines. At the last time nga may April, gin-extend to siya may nagpagwa ang FDA ng extension. So, wala ta sa expiring. Kaya man lain-lain nga lot number. So, some of those may mga lot numbers nga na-extend. Ginahulat pa ni Dr. Claudelia Josefa Pabilyo in charge ng Provincial Health Office kung PHO Cold Storage Facility ang komunikasyon sa Department of Health Regional Office may kang tanan sa report niya pag-ilis sa ma-expired nga COVID-19 vaccines. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Pabilyo nga ang regional nga talatapan sa DOH amo nagapabalo sa ila angot sa mga aktibidad ng ginapatigayon sa Central Office. Nagligad nga Abril 27, ginpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III nga nagsugilanon siya sa mga opisyal sa COVAX facility kay ginapasiguro nga pag-ailisa na expired nga 3.6 milyones ka donated COVID-19 vaccines doses sa Pilipinas. Ang COVAX facility ang isa ka global vaccine sharing platform nga may katuyuan agod mapadasig ang development sa COVID-19 vaccines kag masiguro ang patas kag makatarungan nga akses ang bakuna sa piyak sang ginakabalakan nga global supply. Nobyembre 2021 gin-report sang Provincial Health Office nga may 14,920 ka doses sang AstraZeneca vaccine sa nag-expire sa Negros Occidental kag nagligad nga Abril 30 nag-expire man ang 184,329 ka doses sa naglain-lain nga sahay isang COVID-19 vaccines. Sa iba pa naton nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga ginapaabot sa bulan sang Hulyo o kon Agosto makita ang resulta sang renovation sa tatlo ka dalagko nga merkado sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sang alkalde nga temporaryo lamang nga ginsaylo sa gwa sang merkado ang pila ka market vendors samtang nagapadayon ang pagtrabaho sang proyekto. Sunod sa kay Mayor Bing, may mga porsyon sang merkado nga ginaobra ang atop kag delikado ini sa mga market vendors, rason nga temporaryo sila ginsaylo sa gwa sa merkado. Dugang pa ni Leonardia, isa pa katuig kung tani ang kontrata sang proyekto apang ginatinguan sang kontraktor nga mapadasig ang pagtrabaho. Para kay Leonardia, ginamalisyan sang tao ang ining isyu bangod tion sang politika. Ginpahayag sang alkalde nga dapat ini ang pasalamatan bangod ini ang grasya kasunod sa pagpain sang Department of Budget and Management sang tag 50 milyones pesos para sa pagpaayos sang tatlo ka merkado. Nagpangayo man sang pasaylo si Leonardia sa publiko sa kabudlayan nga ilas ning na-eksperyensyahan samtang gina-renovate ang tatlo ka dalagko nga merkado sa siyudad sang Bacolod. Kabay pa maintindihan na temporaryo ina, no? Kaya ginamalisyanan niya sa ibang kritikal. Pero ang dapat, ang tanong na diya sa kaintangan, ang grasya nga nagtipa sa ito. Magapatigayon ang Grupo Progreso sa ang katapusan nga Grand Rally sa Pope John Paul II Tower sa Reclamation Area Ciudad sa Bacolod sa maabot niya Mayo 7. Sunod kay Leonardia, magatambo ang mga kandidato sa GP sa misa sa Cathedral sa Sabado sa hapon kag magalakat padulong sa Reclamation Area. Ang Mayo 7 ang katapusan nga adlaw sang pagpangampanya. Samtang liwat ni ginapahayag ni Leonardia nga nagapabilin ini nga neutral sa mga nagapapili sa pagka-presidente. Ginpahayag ni Leonardia nga ang mga miyembro sa GP ang mailigwa nga magsuporta sa sinuman nga kandidato. Ginklaro man sang alkalde, ginasuportahan ni Vice Mayor Elcid Familiaran si VP Lenny Robredo, bangod hero na ang lolo sang vice-alkalde nga kadugo sang vice-presidente. Walo naman ka mga kandidato sa italom sang local political group sa Bacolod nga Grupo Progreso nag-endorso sang kandidatura ni Vice President Lenny Robredo kag Senador Kiko Pangilinan bilang presidente kag vice-presidente sa Mayo 9 nga eleksyon. Ang naghatag sang statement of support amo si Re-electionist Councilor Renesito Novero. Kaupod ni Novero, sanday congressional candidate Dan Atayde, mga nagapapili konsehal nga sanday M. Ang, Chris Sorongon, Jonathan Diaz, Ed Guillem kag Cash Montalvo. Una nanging kuperman incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga pagsuporta kay Robredo. Sunod kay Novero, nagaupod sila kay Robredo sa tituyo nga maangkon ang matuod nga pagbago sa pungsod sa diin ang leader ginapalangga kag wala ginakahadlukan.
Pati gayon naman, subong adlaw Miyerkules ang orientation sa mga support staff teachers para sa maabot nga eleksyon sa Mayo 9. Suno kay Lila Aro, Bacolod Schools Division Superintendent, kasi sila na lang ang nabili niya kinanglan pati gayunan sa orientation bagod natapos na ang trainings kag seminars ang 1,350 ka mga electoral board. Suno kay Aro, handa naman ang mamanunudlo bangod pila naman ka mga eleksyon na nakaligad kay nagalaom lang sila nga wala sa aberya nga magluntad. Suno kay Aro, sufisyente ang mga volunteer teachers para sa 45 ka polling centers sa syudad kag may 557 ka clustered precincts. Ginpangabay ni Aro sa mabutante nga nagatemprano sa pagboto o kon nga temprano nga magboto kag hindi maghulat pila ka minutos antes magsira ang polling centers. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Duterte, wala pa sang kandidato sa pagka-presidente bisan tubtub pa sa bulan sang Disyembre. Samtang DOJ nagpasiguro hindi maapektuhan ang mabakod ng ebidensya bato kay Senadora De Lima. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubig. Okay, kay Lester Ray Benitez, good morning dira sa imo. Kay salamat sa stars sa inyong padala. Thank you very much, Lester. Dira sa New Zealand, no? Kay good morning kay Ayes. Of course kay Aya Fire. Good morning. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Of course with Dr. Matt Mayo. Salamat. Wensky Lee Morales, mayang aga dira sa Sampaloc, Manila. Dina Magbato Malabago. Kag kay Homa Lumena is still with us. John Rodolph Kadagat. Garcia. Good morning. Nagapamati kami sa, ano naman? Liane, sang sang Bagunawa. Bagunawa. Bagunawa, Bagon Banwa. Ito ng Bagong Banwa man. Bagunawa, San San Enrique. Enrique. Good morning. Yes. Kay Toto Buka, good morning man sa imo. Patamya lang ko no kay sa Maricor Store. Kag Verona family upod sa drivers diri sa
Barangay Crossing Magallaon, Moises Padilla, madamo gid salamat. Yes. Good morning, Good morning dra dra sa inyo. Sige. Nemesha Roques, good morning man. Dara naman sa may Barangay Tangub, Bacolod City. Good morning. Atia Kimeriman, good morning. Eden sa Panta Kasuyon, good morning man and watching live. Salamat gid. Okay. Sige. Thank you so much. Kay happy birthday gali Action Boy sa isa sa mga beautiful namon niya friend ni Action Eden, Bala Action Boy, nga subong ara na sa the Netherlands. Kang naga-enjoy sa niya birthday trip sa Paris. Ara siya subong sa Paris. Sorry. Sabi ba? Oo. So naka-ano na siya, pila pa lang siya ka months to from January pa lang. Nakapa-ano na siya, nakapa Amsterdam, Belgium. Nganong iya to nga mo na saya? So nag-lisensya lang siya, pwede ko bakasyon ko ano. Madali mo lang. So mo sa Paris na siya? Ara siya sa Paris, nag-ano lang siya, birthday vacation. Sorry. Sorry. Ikaw na. Naga-video call kami guys sa iya, super nice. Pero actually, hambaya, nice lang ko ang Paris, ang iya nga, ang tower. Eiffel Tower. Pero kay go ko sa kay damo sa mga scamberlo, mga basi wala pa ka pang collect ang IPM. IPM. Hindi na ito IPM yung collect. PMI. Asabad. Pero in fairness, I'm so happy and proud sa imo policy, diba? Sa na-achieve sa life. Bago mo lang ginlawag, galan niya halin pa kayo nga tambal mo nga ginatambihan mo. Ulihin na dapat. Para mamati isang sino naman. Happy birthday, Paula! Paula May Sayon. Di sa kanig dyan sa Switzerland? Netherlands siya. Di pa nga buti na Paula, huwag siya magpoti. Subong ka matama siguro poti. Siguro poti, subong ay. Saba. So Paula, lang sa Gyapon. So, good for you. Happy for you. Oo. So, the son nga plan siya, I think, mapaano naman siya. Rome. Turkey. Turkey. Wow. Kaya ano to be Action Boy, nang pwede lang to ma-train, ma-bus. Kay... Ang Paris from the Netherlands is 6 hours train. Amo gali. Tingala ko man nga daw, kahapos lang sa iya ito magkuhan. Kapin pa kung may train kaya nga imo, Ged? Dasig na ito mo. Kasaba. Ang bagun. Bagun kita yung ma-train. Bagunita, no? Bagunita, pagida. Bagunita, nakita ka na sa open sa nga. Kita ko na. Nga nakaganto mo na. Bagun. Ako dako bagon. Kung gamay siya, bagunita. Open, bagunita. Ano ko siya Rita ba? Ginasog ko na lang tano, Nita. Kasaba. Di, amo na nga hapos gali siya. So I'm so happy, good for policy. Ang Amsterdam is a country, no? Country Amsterdam kung kapital. Ano man, ang Amsterdam man. Di lang ko sure i-search tanay. Kaya basi mama, tadi karon tapos hindi gali ang mobile. Okay? So, ang Amsterdam buro sa Switzerland nga kapital, hindi? Capital of Netherlands. Netherlands. Doon nagmango na ko sa akong nga geography. Okay lang siya. Importante. World geography. So, capital siya sa Netherlands. Mayroon nga Netherlands nga may capital. Kasabat. Tapos ang Belgium naman is capital sang Europe. So, ano na kabutang diyo? Sa Europe na yung Belgium, country na siya. Country in Europe, gali. Sorry. Country in Europe. Brussels na iya kapital. So, 2 months siya sa nagligad sa Belgium. Kalapitay mo lang gali. Sana all, no? Diri sa aton nga kalayo, gidya. Huwag kinang lagi tayo mag-aeroplano. Kaya archipelagic kita mo. Gani man. Nga aton nga country. So, muna kabudlay sa aton niya, no? Pero sige lang Archipelagic kita mo daw, kuhan kita blayan ang isla-isla. Muna nga so, kabudlay sa aton. So, budlay kinang gidya naton niya nga mag-ano. Plano, magbarko. Kaya kung may train ang dasig lang tani So, mana. Sige lang. Anthony Hugos, morning man. So, happy for Paula. Yes. Kabay pa nga pag puli mo di, mag-poti ka na. Mag-poti na si Paula. Bonggab lang iya nga mga ipakita ko karon sa imo iya mga posing. So, she's doing good, Yes, of sa course. Sa dito sa Netherlands. Ati birthday niya subong. Yes, happy birthday Paula. Happy birthday man kay Barangay Captain Efraim Mallorca sang Barangay Pandanon. Birthday niya man kag senior citizen na. Ay, senior citizen. Yes, 16 na siya. Happy birthday dira sa imo, Cap Efraim Mallorca. Sorry. Sos. Heart Evangelisto. Evangelisto. Sorry. Bongga siya. Sana all. Daw na lusa ka. Lusa na naman kami.
Sorry. Sige lang. I'm so happy for her. Aksyon Nalusa boy. ka mo next on Eden now. She's living a life. Well, she's living a life. She's living a good life. She's living her life. Wow. That- Be. Oo. Palid sa hangin. Ay, lang tawag siya. Hello, Sir Luke. Hindi ko kita. Sige. Be? Makichismis kami dali, mga ka-action. Pero hello ka na kay Anthony Hugo. Hello sa imo. Sino ko po dyan eh? Sino po dyan? Ang iya na meet man to nga ano to yan, si Ella. So mo nag-picture sa iya? Mo nag-picture sa iya. Alam nga sino mo picture. So, lama Natsa, good morning dara sa imo sa Wadi Ka. Kung ako yung magambali sa Wadi Cup. Sa Wadi Cup. Kung ako yung sa Wadi Cup, ikaw ya? Sa Wadi Cup. Okay, good. Duma, gina yung mga ginhawa. Gamo kinabla. Talain mo naman. Ano na mo yung man? Sa Wadi Ka. Sa Wadi Cup. Kung ako yung mag-greet ya sa Wadi Cup. Sa nagligad, ara siya sa sa tulips. Ba. Sorry. Namin do plastic ang mga bulak, no? Pero todo, di na siya nga bulak. Action boy. May pambulak, hindi plastic. May hugot. Lito Dayap, good morning mandira sa imo sa barangay Punta Taytay. Yes. Belgium. Ang capital sa Belgium is Brussels, di ba? Brussels. Nilalay mo na sa Brazil. Lain mo. Sorry naman yung picture sa Belgium. Wow. Sorry. The Belgian, good sa'yo, The chocolate. Belgian, siya, Chocolate. waffle. Ay, sorry, Falsy. The Belgian waffle. Belgian fries. Namit ba lang mga products ang Belgium, Action Boy? Belgian fries, namit na. Natilawan mo na na. Wala pa. Ay, nakabakal ko nakanamit. Di mo ikaw mga pangatag? Siyempre, kami nag-aamot. Stand by sa mga balita national. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago Time las 7:38, detalye na sa mga balita nasyonal. Wala sang kandidato sa pagka-presidente. Si Presidente Rodrigo Duterte pila ka adlaw antes ang eleksyon. Kaginalantaw sini nga wala siya sang pagasuportahan tubdub pa sa bulan sang Disyembre. Sa tape national address ng paggawa sang Martes nangabay si Duterte sa mga miyembro sa iyang gabinete nga likawan ang pag-endorso sang kandidato para malikawan ang political insinuations. Ginpaayag sa presidente sa iyang gabinete kung mahimo magpabilin sila nga neutral kag kung may kandidato man hindi na pag-ipalayag. Sa nabaluan, gin-endorso lamang ni Duterte ang pila ka kandidato sa pagkasenador kang ianak nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga nagapapili naman sa pagka-vice presidente.
Gin pasiguro sa karon sa Department of Justice ug DOJ nga hindi mapektuhan ang mabakod nga ebidensya sa kaso sa illegal nga droga ang ginapakatubang nanday Senator Leila de Lima kag driver sini nga si Ronnie Dayan ang pagbawi sa alegasyon ni Anay Bureau of Corrections ug Bucor Officer in Charge Rafael Ragos batok sa senadora. Sa statement nga ginpagwa sa DOJ ginpahayag sini nga highly suspicious kag questionable ang pagbawi ni Ragos sa iyang alegasyon bangod pila na katuig ang nakaligad. Ginpahayag pa sa DOJ nga bahala ng korte kung ikonsidera nilang sworn affidavits ni Ragos nga may petsa September 5 kag 26, 2016 kag Marso 2017. Magluwas kay Ragos, una naman nga nagbawi sa iya testimonya bato kay Dirima si Kerwin Espinosa. Samtang nagapati naman si presidential candidate Panfilo Ping Lacson nga dapat otomatiko nga magsaka ang sweldo sa mga mamugon. Base man sa pagsaka sang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon nga masami nagkatabo sa tion nga magsaka man ang presyo sang produkto sa petrolyo. Iniasamat ni Lacson sa apila sa isa ka madugay na nga security guard sa Catanduanes nga ang take-home pay ang pabilin gyapon nga pareho sa halos 5 katuig niya nga pagtrabaho. Suno sa People's Candidate, hindi na dapat magpetisyon pa ang mga mangunguma ako na mamumugon para sa pagpasaka sang minimum wage sa tion kung sa kada pagmahal sang mga balaklon. Dapat otomatiko na ini nga gina-adjust sang Labor and Employment Department depende sa inflation rate. Sunod sa kalkulasyon sang presidential aspirant, dapat na-adjust na karon nga tuig ang adlaw-adlaw nga minimum wage sang isa ka ordinaryo nga mamumugon nga Pilipino sa Metro Manila sa 652 pesos o bisan 700 pesos. Apang nagpabilin gyapon ini nga yara sa 537 tubtob 547 kada adlaw nga hindi na nagakaigo para nga magastusan ang makinanglanon sang isa ka pamilya. Apang ginduso naman ni Lacson nga ang kung pagtadlong sang sweldo ang dapat nakadepende sa presyo sa mabalaklon sa isa ka komunidad. Sunod sa kay Lacson may kinatuay sa minimum wage sa Metro Manila ikumparar sa mga probinsya. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat automatic nga exempted ang mga pulis kag militar sa gun ban sa COMELEC apisar nga may pila ka mga uniform personnel ang may posibilidad nga magbuya sang luthangko na kainom. Sa Talk to the People, ginpahayag ni Duterte nga may kabudlayan ang mga miyembro sang pulis kag militar sa pagkuha sang clearance bangod wala na sila sang tion para magproseso sini. Sunod sa Presidente, dapat magtrabaho ang mga uniform personnel base sa ila ginsumpaan, mayara o kon wala man sa exemption sa gun ban kag dapat himuon nilang insakto kag tumano ng ila obligasyon. Sa idarom sa COMELEC Resolution 10728, ang pagbitbit kag pagtransport sa armas luthang o kon patalom sa gwa sang balay o kon pampubliko nga lugar ang ginadilian umpisa Enero 9 tubtob Hunyo 8, 2022 sa Piniliaya. Ginamyandahan na sa COMELEC ang ini nga pulisa nga nagahatag sa exemption sa Office of the Vice President, Senador, Congressmen, Court Justices, Cabinet Secretaries, tubtob Assistant Secretaries lakip man ang ila security detail. Samtang madamo ang nagbantay sa pinakabago nga YouTube vlog ni Vice Ganda kahapon Martes, Mayo 3, bangod ng imbisita niya si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo. 6.7 milyones ang subscribers ang Unkabogable Star. Gani madasig ini nga nag-angkon sang linibo ka views kag likes. Gindayaw ni Vice si Robredo bangod nagapanaog siya sa komunidad kag nagpalapit sa mga tao. Gani na hangpan ni Robredo ang mga problema sang sosyudad. Suno kay Vice, madamo na siya sang naagyan ng eleksyon kag kampanya apang sa mga rallies ni Robredo niya nakita ang bayanihan kag maayong panimuot sa mga supporters. Kay Robredo suno niya nakita ang matuod nga pag-asa nga puno sang sinseridad kag wala halos sang pagpanginto. Samtang ginapalayag ni Robredo ang iya mga karon nga programa kag plano kung siya ang mapili bilang presidente. Sumuman ang iya record sang matinlo kag tadlong nga pagpamuno kag iya simple nga pagpangabuhi nga pamatuod lamang nga hindi siya kurakot. Suno kay Robredo, mabutang lamang sa sayang ang maayo nga pangako ka programa kung hindi naman matadlong ang gobyerno. Ginsundan ni Vice nga nagpahayag nga hindi mahimo ang mga programa kung tamaran. Kag ang nagapungko, ganit dapat lang nga si Robredo ang igaboto. Nagpromisa ang Commission on Elections sa COMELEC nga hindi na masulit pa karon nga 2022 elections ang 7 ka oras nga glitch nga nagluntad sa itong 2019 elections. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia nga nag-update na sila sa sistema sa ilang servers para hindi na masulit pa. Ginpatag ni Garcia nga sa itong 2019 wala na sarangan sa ila transparency server ang tanang nga datos nga nagaabot sa nga dululungan sa diin amo ang gintunaan sa glitch
o kon malfunction nga nag-abot sa naglabot sa 7 ka oras. Apang sa karon nga 2022 magapadala sang datos ang 106 mil ka voting precincts pinaagi sa batches nga tag 10 mil agud malikawan ang golpeada nga pagsulod sang tuman kadamo nga datos. Sa katapusan nga mga sa atong balita nasyonal, ginpahayag sa anay senador ka nagapapili liwat bilang senador nga si Loren Legarda ang yasning nga pagkalipay sa amat-amat nga pagsanyog sang turismo sa madamo nga bahin sang pungsod. Suno kay Legarda nga nako nga bulig sa pagsanyog sa ekonomiya kag paghimo sa matrabaho ang pag-uswag man sang turismo sa nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas. Dugang pa ni Legarda nga mga micro, small kag medium enterprises ang pungsod ang direkta nga nagabenepisyo sa pag-ayo karon sang turismo. Bilang author sang Micro, Small and Medium Enterprises Act, nagapati si Legarda nga nagadapat lamang ang kadalagang ini para sa mga MSME nga naapektuhan sang mga lockdown. Suno kay Legarda nga kinahanglan ang padayon nga suporta sa mga gagmay nga negosyo kag dapat tanan nga Pilipino mahatagan sa oportunidad nga mayara sang kaugalingon nga palangitan-an kag mayara sang regular nga makuhaan sang adlaw-adlaw nila nga kita. Ginpanumduman sa anay senador ang tanan nga Pilipino nga yara gyapon ang mga programa pangkabuhian nga may nagakaigo nga pondo kag napunduhan na niya pareho sang Doli tulong panganapbuhay sa ating disadvantaged displaced worker o kung tupad Doli pangkabuhayan, Doli Government Internship Program, DSWD Sustainable Livelihood Program, TESDA Training for Work Scholarship Program, TESDA Special Training for Employment Program kag DTI Shared Service Facilities. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon nga may kabudlayan dahil sa pagpamuhin, sus delikado gid ina, bud posible matapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani, yari ng solusyon ng Super Fiber. Super Fiber pinaka-epektibo ini nga Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique. Wow. Alas 7:47 na ba? Kenneth Samara, ginamonitor ko lang si Nanay Munet. Ginamonitor niya? Ginatamyaw ya guro kaya ginabutang ginamonitor mo. Si Nanay Munet nga areho na kasi Nanay Munet nga nagabira-bira pataktak sa iya buyon. Ay, gazumba guro ay. Nano man na iyang imo ya Kenneth ba? Si Nanay mo Munet gabira-bira gid pataktak buyon. Ernita Aguilar, good morning ko mga negrenses. Dire yaw hindi nagsulod sa ako niya kuno, dire lang yaw, dire yaw nagsulod. Ay nano. Sa kay amigo tada Hil Javier. Musta ka dira from Barangay Bata, sa nang balik ta? Diga-diga wa kuno sa Hil Javier from Quiapo. Gali kaya to ba to ga? Sa Manila ka process. Process naman. Sa Quiapo kay pangumuyo siya. Sa Quiapo Church sa itom nga Nazareno. Black Nazarene, no? Anyway, ako nga kwento nga matjagaw. Ikaw kumusta ganing matjag Muslim mo? Okay lang. Okay ka lang. Huwag ka man nagpalang luya? Wala man. So far, so good. Ang energy tara man? Energy aragyapon. Very good. Wala na yung gakaluyahan. May 16 ko no malakat na siya. So ma-vote pa di siya action boy. Yes, basi May 16. Ina kung restrado siya nga butante.
May Monday. 16, Monday. Oo, pista na sa sumag pa. Magali ka. Di mamista siya na hindi siya maglakad. Yes. Ay, happy birthday luwat kay Raddy Reyes Padilla Garaygay. Panamyaw niyo halin sa kay mismo Maria Lobaton. Kasi sinongga pa namin. Si mom. Your mom. Si bro ko ni bro Raddy Reyes. Bro Raddy Reyes Padilla Garaygay. Happy birthday. The very talented. And very Mini action boy Duran. mini me. Mini you. Mini me, mini you. So dapat kay mini me mo si si Ako magastos sa birthday, unahan talaga ng daan. Hindi, napagano. Excited. Ay na. Di na lang. Unahan talaga ng daan. Di na lang. Mambal mo tali. Tunggod. So dapat itamyawon mo siya gid nga kag with advice. Hindi mo yung magastos na. Tuloy mo yung gasto kaya. Nakalusot sila. Wala pa ako kay katapos. Tapusta ako bala. So anong ma-advise mo bilang mini-me mo? Kay Raddy Reyes. Siya nga pag-eskwela. Finish your studies. Do good. Do Do good. good. Do your best. Do your best. To be a useful citizen of this country. Yes. Very, correct? very pang, Hindi pang politikaw lang ako, very... Kamo nga mga kabataan ang pag-asa sa aton nga banwa. You are the future of our country. Yeah, English yun na. Tapos yun na. So, happy birthday lang kay Raddy Reyes, From your beautiful mom, Maria Lobaton. Yes. Grabe na. Bongga. Si First year pa lang niya sa kwan. Sa Mascom. Ari na. Gapong pa ko sa advice. Nag-intra naman si Maria Lobaton. Nag-intra gid. Sige hagid. Kasab. Sige hagid kay karon ako maka ako karon maka kuan karon. Siya ko may ilong. Ilong reveal. Eh, member mo bala, public, ina diri ho. Okay, kasang... Ay, kalay. Gusto mo, guro, i-block ta ka. I-block ka, gidya. Kalain sa i-block. Basilain, una, yung paka-block. So, amo na siya action boy. Yes, so, amo na siya. So, happy birthday ka na mo sa may birthday today, no? May 4. So, pero ang pinaka-importante nga birthday, gidya, ang birthday gidya ni Ems Aboso. Yes, May 7. Emily Aboso. Emily Aboso. Sa May 7, galing ka nag-celebrate na to sila. Nag-celebrate na sila sa nag-celebrate na sila? Sa Sunday. Oo. So, hindi sa celebrate sa 7. Kaya hindi tayo pag-invite. Hindi tayo pag-invite. Hindi kayo base sa ako sila sa kwan. Sa ako guro sa eleksyon. Kay kuha na sa mo ng bispiras na ina sang kuha na nang hindi man bispiras hindi kay man bispiras sang amo na sang end of the campaign period sa May 7. So ato to siya si Aksyon din na remember nga wala siya sang kuan gani sa candidates forum to sa Sunday kaya ay way ko kabalo kay way ko to away siya gali so nag-celebrate gani sila. Kita mo kalain gin ko na sa ni Action Eden gin na surprise gin surprise yes, Sunday, bongga sana kaya surprise man siya sako na sila kuno sa mobilean sa 7 gani man mabisi sila sige lang. Good morning dra kay Milko Bello. Ginagreet niya ang family Bello and Vargas sa Isabela. Michael gali na. Always siga monitor. Michael naman. Michael. Si Michael ginsuli ilang. Sige. Dira sa Isabela. Ay, by the way, salamat liwat kay amigo ta Leo Talaban Yes, sang turmeric. Sang Manghanoy, barangay Manghanoy. Turmeric and ginger. So ginkuan. Kabi ko ga turmeric lang. With ginger actually. Namin na siya kay ito. Namin siya mo nga nga tea do it mo siya bala. Ibutan ininit. Ang ginger tea Ginger tea. Ginger turmeric tea. May turmeric mo. For your health
and wellness. Oo, salamat gid. Thank you again la amigo Leo. Yung dulo yung ready kapon. Gani. Actually nagtawag sa kapon sa akon kay amo na ko no may ko nakapuli na ko galing. Kag once nga makapuli ko ay nako ga talagsa mo lang ko talagsa ko agwa talagsa ko mapagwa kung makapuli nako. So din ko si ate gindulo gid sa station. Salamat gid lahat kay amigo natin Leo Talaban. Thank you. Stand by na sa dugang nga mga balita. Desisyon 20. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:55. Kag sa detalye, Balita International, naghingyo si Pope Francis nga makikita kay Russian President Vladimir Putin sa Moscow para kumbensihon niya unta to na ang gyera sa Ukraine. Una dre 3 ka semana matapos nagluntad ang gyera sa Ukraine kasunod sa pagsalakay sang Russian forces, ginbisita ni Pope Francis ang Russian embassy kag ginhingyo sa top diplomat nga magpadala sang mensahe kay Putin. Sa mensahe ni Pope Francis kay Putin, ginpahayag sang Santo Papa nga nakahanda siya nga magpadulong sa Moscow apang tubtob sa karon wala pa sang sabat si Putin. Sa balita naman sa negosyo, ang Pfizer nag-report sa dugang revenue growth sa isa pagid ka quarter bangod sa ila COVID-19 vaccine. Apang nagpanubo ini sang full year profit forecast ang kompanya bangod man sang pagsaylo sa foreign exchange o pag-shift sa foreign exchange. Ang major American drug maker nag-report sang revenue nga 25.7 bilyones dollars sa unang quarter sang nagsaka ini sang 77% halin sa muman sining bulan sa naligay nga amo ka period sa naligay nga tuig sa din ang COVID vaccine na kapasulod sang 13.2 bilyones dollars. Ang net income nagsaka ini sang 61% sa 7.9 bilyones dollars. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 52 sentimos, ang Singapore dollar 37 pesos kag 94 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 69 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, pagahiwaton sa Japan ang Miss International 2022 pageant sa December 2022. Base sa Instagram post sa international organization, ginahimo sa mga kandidata ang mga advokasya sila tag sa kapungsod. Excited naman ang pambato sa Pilipinas nga si Binibining Pilipinas International 2021 Hannah Arnold nga i-represent ang Pilipinas. Wala na din ang pageant sa nagligad na tuig bangod sa nagapadayon nga COVID-19 na pandemic. Sa balita sa sports, nakuha sang Miami Heat ang unang daog sa Game 1 pagkatapos nga pierde nila ang Philadelphia 76ers sa score nga 106-92 sa pagsugod sang Eastern Conference Semifinal Series. Nanguna sa diskarte sang Miami si Tyler Hero nga nakapasulod sang 25 puntos kag si Bam Adebayo nga may 24 puntos kag 12 ka rebounds. Pamintahaan naman sang Miami ang kakulang sang big man sang Sixers si Joel Embiid bangod sang injury. Sa piyak na 3 ka players man sa Miami ang wala nakahampang bangod sang injury, labi na ang all-star guard nga si Kyle Lowry kag si Duncan Robinson. Apang ginbalay wala ni sa maayo man nga opensa sang Miami. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes! Action, happy Wednesday, Wednesday. everyone! Kag happy birthday anay sa kay Ralph Dominic Linaha Soria. Karon nga adlaw. Ralph Dominic Linaha Soria, happy birthday! Happy birthday! Good morning dira sa akon nga playmate sa kay Ope. Yes. Ophelia Ope Manaay. One way. One Wala way? ya. Wala Wala na yan bal mo. One way, oh. Ang tawag One way ticket to the blues. ang tawag ko siya subong kundi Ophelia Ope Manaay subong Ano? Ophelia One Way Manaay. Ay, Okay? bongga. Mangkota lang sa ko na nga nag-Ophelia One Way Sige, Manaay sige, siya, sige. ha? Matong ko siya kung Morning makita. dra sa barangay Pahanokoy, ha? Jane Demihilio, morning man. Danang balita special, dado lang alang, Balita ha? special, titani, padayon, itong istoryahan, tabalang, interpretasyon, otot, damgo. Damgo gali na. Otot manimo. So, galing, wala na Oy, time lang. time. Oy. So, ano naman sa daso naman. Sa buwas, galing kay way ka buwas, absent ka naman buwas, eh. Absent naman ta buwas, Oo, kaya, no, so- kaya day off.
Correct. So, na lang balita special mga aksyon, okay lang? Oo. Okay Sa lang? ano lang mga Amo na blahon, ito mga aksyon, okay lang? Okay lang. So, mga after 48 years na lang mga ka-aksyon. Sige, kaya Langalang kita kita. kayo Sige, na. Sige. thank you. Mga ka-aksyon, inyo ginamatian na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Mayo 4. Happy birthday sa on-air. Greet lang si Raddy Reyes Garagay. Oh, yes. Happy birthday, Happy birthday, Raddy Reyes Garagay. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3.